This public service content is brought to you by Grace Pharmacy. Isa ka teacher nga naga-coach man sang football ang nagahatag sa nga libre nga football clinic para sa mga kabataan para ma-encourage sila sa paghampang sang football. Wala siya maglaom nga iniman ang sabat sa iya ginapangamuyo. Pinaagi sa isa ka football for a cause, natagaan siya sang paglaom agod nga mapaoperahan ang iya nga anak na may congenital heart disease. Ang ining istorya sa sining episode sang Baganihan. Ang 13 anyos nga si Jekael Princess Barba mga anong palang kabulan, sugod nga nagtuon hampang sang football hasta nga nangin kabahi na siya sa mga football competition sa probinsya. Sang Sabado, isa lang ang iya team sa mga nakigbahin sa hinampang sa Bacolod City National High School bisan naga-inulan. Para kay Princess, ang iya paghampang pamaagi niya agod makabulig sa iya nga coach nga si Jeffrey Velez. Nami man kay para maka-opera si player. Si Coach Jeffrey, section advisor man sa Bacolod City National High School. Tinuig man nga iya ginpangunahan ang libre nga football clinic sa Bacolod para sa mga kasubong ni Princess sa tuyo nga mahanas ang ila abilidad sa hampang. Nagligad lang nga tuig sang mabato niya ang masubo nga balita parte sa health condition sa iya kamagulangan nga anak nga si Clarice. Si Clarice ang na-diagnose nga may congenital heart disease kag ginakinahanglan nga maoperahan sa labing madali nga panahon. Bangod pandemic, halos wala man sa makadtuan si Coach Jeffrey para mapangayuan sang bulig. That time kulang kag wala ko FIFA capacity Cadiz versus Reunited FC. because of pandemic na wala pa kami nakapa-check up. It's because nakulbaan kami magwa para because of the condition niya. Then after nagpa-check up, then only to find out nga ang pressure niya sa lungs na nagataas na. Then the advice of the doctor is urgent nga open heart surgery. Sa next. Pero sa bulig sa mga ginikanan sa iya mga estudyante sa football, natukod ang isa ka football for a cause para sa kay Clarice. Upod man sa Department of Education Bacolod, ginlunsar nila ang 4 ka adlaw nga football competition para makatipon sang dugang nga pondo sa open heart surgery ni Clarice. Thankful gid ko. It's because of the football community support my advocacy. Help me. This event is not just playing football. It's a way of helping by playing football. So ako happy ko sa mga coaches nga nag-support sa event, hindi lang sa mahampang football pero makabulig sila sa amin. Suno sa school principal sang Jerry Torres National High School kag DepEd Division Sports Coordinator nga si Dennis Estaniel, ang football isa lang sa mga avenue para ma-develop ang ikayong lawas kag values formation sa mga kabataan. We also would like to involve football because we believe that football is a value formation for our players. We encourage mental discipline, mental wellness, sportsmanship, fairness, collaboration among stakeholders, and to provide a good avenue during this time of pandemic. Also, this is the best time that our players and our clubs can exercise fair play in all of the time they are playing football. Mas sobra sa 60 ka mga teams ang nagpasakop sa kompetisyon. Nalakip diri ang Carabel Football Club nga nangayaw pa halin sa Gihulngan City, Negros Oriental. Bisan ang coach ng club nga si Peter Lim ang nagpamaligya man sang accessories agod nga may matipon nga bulig para sa anak sang iya kasubo nga football coach. Masaya kasi itong ginagawa natin, lalo na for example as a coach, mapapakita natin as a model sa mga bata na pag dumating yung panahon na sa edad nila dumating sa time na makatulong din. Diba? Hindi lang kasi
basta-basta makakatulong. Dapat ituro din natin sa mga kabataan paano tumulong sa kapwa, even sa konting bagay. Wala siguro limitation. Sometimes you sacrifice for the sake of Sagay FC football, versus for the sake to Calaon develop Heroes. football. Maybe Next sometimes game in field number 4, personal Visayan issues, Heroes versus Bacolod United. personal issues mo, i-sacrifice mo just for the development of the sports. Bacolod United. Bisa ng misis ni Coach Jeffrey nga si Rochelle, ang wala man magdumdum nga paagi sa hampang nga football, matagaan sila nga mag-asawa sang paglaom nga masugpunan pa ang kabuhi sang ila anak nga isa man ka person with disability. Happy man ko ika-grateful nga dako gid ang help man kayo, especially ang mga parents diba lang sa ginatudloan sa parents sa mga bata ang ginatudloan. Nang naghambal man sa akon nga inang sila mismo gapangita man way. 60 sila kabilog kaptin so I think nang nag-amot-amot man daw sila wala lang sila sa football for a cause. Si Princess nalipay man kay pati mga nangin kontra nila sadto sa nagkalain-lain nga kompetisyon ang naghugpong man para mabuligan ang iya nga coach. Isa siya sa mga nagalaom nga mangin madinalagon ang natalan nga surgical operation ni Clarice sa Madason nga binulan. I think this is a noble cause which a small endeavor from each club can contribute in extending the life of Clarice, which is God bless ng Clarice ka tani maoperahan ka na. Ayaw lang kami din. Sa hampang nga football, kinahanglan sa mga opposing teams ang maka-goal agod nga mangin madinalagon. Pero sa Football for a Cause, kagin pangunahan sang 6-100 First Touch Club, isa lang ang ilang nga goal upod sa mga nagbuylog nga mga football clubs. Among maluwas, kag masugpunan pang kabuhi sang isa sa mga kasubong nila nga football enthusiast. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kon may ikasarang agod makabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kung ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada simana. This public service content was brought to you by Grace Pharmacy.